Mga puso, 100 pesos wage recovery ginduso sa pinaka-labor organization sa Iloilo sa ginhiwat nga consultation upod ang RTWPB6. Wage Board nagpasalig nga pagatunan ang petisyon. Si Tess Ordales nakatutok. Nagamahal na ang presyo sa mga balaklon. Rason nga dapat magdugang man ang sweldo sa mga nagatrabaho. Ini ang depensa sang halos tanan nga labor groups nga nagtambong sa giniwat nga consultation kaupo na mga katapos ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board 6. Ginhingyo nila ang isa kagatos ka pesos nga wage recovery sa kadadlaw nga sweldo sang tagsa ka mga mamumugon. Pareho na lang sa grupo nga partidong manggagawa ang ginabagusan sa delivery riders kag truck drivers nga nagalibog kunong ulo kung paano paiguon ang ginakita para sa pamilya. Dapat i-recover nila ang nadula nga balor sang sweldo bangod yung inflation sang nga naglabot sa 85 pesos ang nadula nga balor. Ang iba naman nga trabahador luyag man nga makatibawa sa kapuraot sang pangabuhi gani ginaduso man ang wage recovery. Ang balaklo naton subong tama gid kataas, no. Way gid siya nagproporsyon sang balaklon kag sang sa versus sa gin pasaka nga 55, no. So par affected gid kami gani. Ginbaton sang RTWPB6 sa mga dokumento sa petisyon sa mga grupo apang initanan ang pagatunan pa. We follow technicalities, then we can immediately dismiss the case. But hindi po ganoon pa ang aming paningin dyan sa kanilang petition ay dapat pakinggan pa rin kung talagang narapat-dapat na mayroon tayong ibibigay o hindi. Sa unang nga semana sa Agosto, natala na nga maghiwat sang consultation sa Negros Occidental kag sinabilin pa nga mga probinsya sa Western Visayas. So until the consultation is finished, the board will sit down to determine whether there is a need for a further hearing. Upod kay Hans Desierto, Tess Ordales para sa GMA Regional TV Early Edition.